sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Action Radio Philippine Standard Time, 1:31. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Taghimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ang ining oras ang ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Safeguard. Wash hands, stay safe, safeguard. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. sa ato niya mga pinalangga nga mga tagpalamati. Sabado sa nga adlaw, Hulyo 25, tuig 2020.
Sa subong nga hapon, mangin kaupod ninyo temporaryo si Indayan. Okay, may ara lang sang importante man nga ginakadtuan si Tito Ge. So, subong mangin kaupod ninyo, tubtub-las trasag hapon, ini si Indayan. Agud iya nga magahatag man lingaw sa inyo sa subong nga hapon. Kag syempre, pila man ka mga information sa karon ang ma-share man ni Indayan para sa inyo. So, ang ibandira naton nga mga ka-aksyon, nakapanyaga na or subong nagapahunay-hunay na. So, siga sa aton man mga ka-aksyon nga subong ti naga mga 1:30, 1:36 as of this time, nagapahuway-huway, nagapiyong-piyong. Ti manami pag ko na naga-monitor kasubong sa program. Kaya mayo ang pagpamati. Hindi lang pagpatami, basi matulugan ka karon kaga ang imo dira nga mga ulubrahon, hindi mo matapos. Okay lang na makanap mga or makapiyong-piyong ka 10 to 15 minutes. Para lang bala nga makabawi sa kakapoy. So, sa iban pa naton nga mga ka-aksyon, sa di naman ka mga bahin sa syudad Yasang Bacolod nga naga-monitor sa subong nga hapon, kag syempre sa bugos man nga Negros Occidental. Ang aton mga ka-aksyon nga naga-monitor man sa amon nga Facebook Live. Visit lang sa amon nga Aksyon Radyo Bacolod page. Kaya para makakuha man kamo sa mga dugang pagid nga mga information, kag syempre makakalantaw kamo sa mga upcoming pagid bala or mga halimbawa wala kamo yan naka-catch up sa mga information nga gusto ninyo nga makuha. So dira sa amon nga page, ay i-search lang dira Aksyon Radyo Bacolod. Kaya dira makitaan nyo gid ang inyo man nga gusto or ang mga wala ninyo yang nag-catch up nga mga information. Kaga syempre, ara man dira ang amon yang mga drama nga gina-air namon via Facebook. So, I know damo gida sa inyo ang nagatutok man sa karon. So, sige, madamog nga salamat sa aton mga ka-aksyon nga nakatutok na. Kag syempre, nag-aabang-abang naman agud nga malawagan ang ilang nga mga pangalan samtang naga-monitor sa subong iya nga hapon. Sa aton mga ka-aksyon sa subong halong-halong gid kita kay ang presensya sang sining ginatawag nga COVID-19 nagapadayon sa gihapon. So importante ang mga basic man nga mga health protocol ang aton iya nga sundon agud nga sunod kita kag ti makalikaw kita, makabulig kita bala agud nga ma-prevent agud nga hindi na maglapta pa si COVID-19. Kay man may ara na diri sang local transmission diri sa aton sa syudad sa Bacolod as per confirmation man sang aton iya nga mga city officials. So importante gid nga maghalong-halong kita. Ang mga basic na mga health protocol kaangay abi kung magwa ka dira may makasaramuha ka bala nga mga tawo madamo. Importante nga magdalagid sang imo nga face mask. Kag syempre may ara man sa mga available nga mga gagmay suludlan bala nga mga gagmay for alcohol. Mas mayo kung may balon ka. Kag syempre, kung may aras ang available nga pwede ka makapanghugas sang kamot, i-try gid agud iya nga free ka. Kay ti ang virus hindi naton makitaan. So kinahanglan halungan gid naton ang aton man ikaayong lawas agud iya nga malikaw ka kita sa sinangga ginatawag nga COVID-19. Alauna 40 na. So, siga, sa first batch anay sa aton nga mga ka-aksyon nga naga-monitor na sa subong iya nga hapon. Ilabi na sa aton Facebook Live. Sa kay Sir Erwin Dibe Gonzales. As of now, si Inday Anda na sir
Nagapamati siya kuno sa Maaw sa syudad Sambago. Salamat gid. Sa kay Ma'am Elizabeth Malakagamalan. Sa magulang ko. Mayroon na nga pag-monitor Sa kay Ma'am Elizabeth Malakagamala, good afternoon Action Eye. Monitor lang kami diri sa program. Keep safe and God bless. Sa nagapamariente man sa akon sa kay Sir Bambi Sagrado Defensor. Mayroon da nga pagpaniaga man Sa kay Ma'am Joa Bell Vargas Bello. Mayong hapon dira sa imo. Sa kay Gretcha Salhay. Good PM ma'am. Greet lang kuno dayon sa Purok Seaside. Pamilya Salhay kag Montano halong gid kamuda tanan. Ay dra oo. Speaking of Purok Seaside, I think isa ini sa mga area naging lockdown. So halong-halong Importante sundon lang ang mga guidelines man sa nga aton iya nga mga health personnel agud nga makasiguro nga hindi kadra matapikan sang virus. So antes man sa pag-umpisa na sa atong iyang program, balantayan naton. Siyempre ang sulat man nga akon iya nga pagbasahon sa karon nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma. And also ang aton man nga horoscope and quote of the day. Kay sa mga ka-aksyon naton na lingaw-lingaw ni prong iban. Isa do kakatsambahan man kuno nga doga santo man So sige, antes anay. Sa anay ka song ang akon man nga iya patukar para sa inyo. Inig na tiguluhan, Open Arms by Journey.
Action Radio Philippine Standard Time, 1:46. Sa aton mga ka-aksyon, standby lamang kamo dira. Kay pagbalik na kon, magabasa ni si Inday Ana sa nga sulat nga ginpadala man diri sa kay Tita Wilma. Ang Pride with Fabric Condition. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Ito
Bitaw ka mga importante nga mapamaagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Bitaw ka mga importante nga mapamaagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita. Philippine Standard Time, 1:53. Pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon, ang inyong nga kaupod ini si Inday Ann. Sa aton mga ka-aksyon, continue lamang sa pag-monitor. Siyempre, sa aton man yung mga ka-aksyon nga naga-live or naga-upod man sa amon live sa Facebook page. So this time, magabasa na ako sa nga sulat man nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw sa daigdig, ang buhay ay ganyan. Mayroong ligaya at lumbay, maghintay at may nakarang bukas. May bukas pa sa iyong buhay, tutulungan ka ng Diyos na may lalang. Ang iyong pag
adlaw sa imo. Kag sa tanan nga naga-monitor sa imo programa ang This Is My Life. Ihinago lamang ako sa ngalan nga Sandro. Isa ka civil engineer. Tita we, hindi uman pag ipamangkot, apang sore loser ako sa patag sang paghigugma. Inabangod tita, ang mga ginapangaluyagan ko, ginapaagi ko sa kusog kung wala sang luyag sa akon. Tita we, nakilala ko si Alexa. Ang babayi nga sobra ko kapalangga. Apang tuhay naman ang iya pagpalangga. Kuntani sa akon. Tungod tita, ginako gid niya sa akon nga wala siya naluyag. Ginprangka pa niya ako tita nga wala na ako sang paabuton pa sa iya. Ang matuod tita we, isa man si Alexa. Sa mga babayi nga ginapaagi ko sa kusog. Inabangod tita, madamo ako sang kwarta, kag ma-impluwensya man. Sa malipot nga istorya tita, napilitan nga magpakasal sa akon si Alexa. Pero may isa ka bagay nga nagpatatakid sa akon nga pensar. Ang siling ni Alexa sa akon tita we, nga mangin maayo siya nga asawa, apang sa sulod lamang sang 3 ka tuig. Kag pagkaligad sini, ipabatsyag na niya sa akon ang pagtimalos. Sa kadugayon namon nga pag-upod tita we, wala kami nakaangkon sang bata. Tungod na-discover ko nga nagagamit siya gali sang pills. Tita we, nagbalik sa akon pamensar. Ang iya ginhambal sa to. Nahadlok ako tita, tungod palangga ko siya kaayo. Tatlo na katuig ang nakaligad tita we. Kag nadula na ang pagka-caring, kag hindi na niya ako luyag, bisan sa pagtupad na lamang sa pagtulog. Tita we, nabalaka ako tungod basi ini na ang umpisa sang katapusan. Basi isiling na niya nga bayaan na niya ako. Inisubong ang nagapagamo sa akon nga pensar tita we. Ano bala ang dapat ko nga himuon? Madamo gid nga salamat sa pagbasa sa nga akong sulat. Ang tagpadala, Sandro.
Action Radyo Philippines Standard Time, alas 2:01. Yes, inyo ginpamatian ang sulat man nga ginpadala diri ni Sandro. Ini problema syempre relasyon nila sa nga iya nga asawa. Nagapangayo siya sa nga opinyon man tungod sa iya kabalaka. Nga basi bayaan siya sang iya nga asawa. Ilabi pangadaan nga wala man sila sang bata. So sa aton dira mga ka-aksyon, sa inyo yang reaction man or sa inyo man nga mahatag nga komento sa aton letter sender sa kaya Sandro, pwede nga i-message sa aton dira nga Facebook Live o kung pwede man kamo nga makapadala sa aton text hotline sa 0938-225-5017. Sa liwat, ang amon text hotline 0938-225-5017. Kag antes kuman, basahon ang inyo na rin nga mga ginpadalaman yung mga mensahe kag inyo man nga mahatag nga opinion sa aton iya nga letter sender. Isaanay ka ang bahay nun. Ginatigulungan, I Don't Wanna Lose Your Love by John O'Banion. You look
Action Radio Philippine Standard Time, alas 12. So, this time, magabasa na kita sa inyong manyagin padala diri nga mga reaction. Opinion ninyo para sa aton nga letter sender sa subo nga hapon sa kay Sandro. Halin sa kay 6481. Mayong hapon indayan ang mahambal ko sa sender. Noong pangamuyo lang nga magmayo ang asawa mo. Si JN Inisa or Sean sa nga taga Gimpanaan. Sige, madamo gid nga salamat sa pag-monitor dira sa imo. Good PM action on to the sender. Coercive way of getting a woman to marry is not good. That results of intense consequences in your marriage life. Okay, nagaloading ang iyang message. Salamat gid sa imo 2182. Sugpunan ko lang na karon kay galoding pang imo nga ginpadala diri nga message. Pero sige lang okay lang ina siya. Sa ako naman para sa kaya Sandro ang ma-comment lang ni Indayan para man sa imo. Well, mahimo nga ang imo bala nga panagupnop or ang imo dra nga ginapensar nga posible mangina umpisa na sang katapusan. Kay may ara hambalanon ang mga katigulangan nga kun ang prutas kuno naluto bala sa inablang hindi natural nga pagkaluto, may tendency ina nga sobra kapait ang imo iya nga masaburan. So sa part ni Alexa nakita niya ang pagpalangga mo sa iya, ang pagpalangga nga sobra kag dira man na ginumpisahan niya nga pasakitan ka. Kumbaga gamiton ko man ang imo nga term, pagtimalos. Kay ginkuha mo siya sa pakusog nga paagi. Isubong, ina naman ang iya nga paagi. Agud nga makabalos sa imo. Amat-amat kaniya nga balusan tubtob nga makalabot na sa part nga magabulag na siya sa imo. Pero sa subong nga tinion, maybe hindi pa man ulihi ang tanan, Sandro. Kasi may ara pa man i-try lang nga pangalayagan mo siya liwat. Magpangayo ka sa nga pasaylo sa imo iya nga nahimo sa iya before. Kaga ipasiguro mo sa iya nga siya lang tubtoba sa katapusan. Iti mawudlay kun kaisa kun ang dumot bala. Ara na gid sa iya nga pamensaron. So, medyo mabudlay, ligwaton. Pero, ining akon nga mahatag sa imo nga comment man, basi pa lang, kag i-try lang. Kabay nga magaligwat man ang pensar sang imo iya nga asawa, ang iya balatsyagon nga napatungod para sa imo,
Kagabay nga mapatawad kaniya. Sa imo man nga nahimo sa iya sadto. Di halata naman sa imo nga pagpadala diri sang sulat nga nagahinulsol ka. Ginhinulsolan mo ang imo nga ginhimo sa iya. So gamay lang siguro nga pagpakanubo, pagpangayo sang pasaylo sa imo iya nga nahimo sa iya before. So sige, salamat gid sa imo Sandro. Nagpadala man diri sang ila nga mga komento. Aling sa kay 7797, yung hapon dayan, ang mahambal ko lang sa sender. Hindi na tuod nga gugma, kay kung tuod na. Kung tuod, ang babayi nagapalangga. Hindi na siya ka batas nga pasakitan. Hindi na sa kuno ka batas nga pasakitan ka. Sige, salamat gid sa imo 7797. Hali naman iya kay 7712. Ang ma-advise ko sa sender, wala man sila bata kay gapils, ay, lain pagid iya nga reaction. Bulagan niya na klase bayi kay wala na gugma sa iya. Pangita siya sang babayi nga makahatag sa iya. Satisfaction ni siguro ang ginami ni 7712. Sige, salamat kid. Hali naman niya kay 8571. Mayong udto sa imo kag sa standard, ang opinion ko lang na pray lang kag trust yourself. Himua lang ang tanan bilang bana para ma-realize ya nga karapat dapat ka sa iya. Wow, salamat gid sa imo 8571. Alas 2:14 na kita. Okay, medyo naga-loading ang aton mga message dari. So, hindi ko dali-dali makabasa. So, pasensya gid ha sa aton mga ka-aksyon nga nagapadala diri sa inyong man nga mga message. Ang iban binaga-duble ang send. So, hindi ko dali-dali nga makompleto man basa. But anyways, madamo gid nga salamat sa inyo man ginpadala diri nga mga komento. Pag syempre sa aton nga sender sa kaya Sandro. Kabay nga nakahatag man na gabay sa imo ang amon nga gin-share nga comment man para sa imo problema sa karon. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, alas 2:15 na kita. Sa aton mga ka-aksyon na nga naga-continue sa pag-monitor, puro pa namyaw kita danay Kaya Sabado man. Daw mo sa aton mga ka-aksyon na naga-monitor sa sumong iya nga hapon. Sa kay Ma'am Gina Gisulgon, hello Indayan, mayong hapon. Monitor lang sila kuno always. Kaya ginatamyaw ya sang happy birthday si Jory Toledo. Thanks from Bebs Mango Stand dira sa Banga Hulya sa Banwasang Valladolid. Sige sa kay Maria Mahilom Tiho Kaduayan. Good afternoon. Okay, nagapamangkot. Karoon lang na i-message. Anong ko lang ako na, basahon ko lang na liwat ha. Sige, sa kay Jo Marie Elaine.
Good PM action Indayan. Edeneth Dilar watching from Riyadh. Patamyaw yalang kuno dayon Danilo Dilar. Kag Ideta Dilar sang barangay Punta Taytay. Dire sa syudad sang Bacolod. Salamat and God bless you all. Sige, madamo man nga salamat nila sa imo. Alas 2:17 na kita. Sa pagbalik ni Indayan, magabasa naman ako sa horoscope naton sa subong nga adlaw. So, standby lang sa aton mga ka-aksyon. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamit ang mga aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ginagamyo ang makaksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2019 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagamyo ang makaksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2019 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Action Radyo Philippine Standard Time, alas 2:24 na kita. Kag pabalik diri sa gihapon sa aton programa This Is My Life. Ang inyo kaupod, ini si Inday Ann. By the way, mayong hapon lang dira sa kay Manong Nunoy kag kay nang mayet nga naga-monitor sa subong iya nga hapon sa Talisay. Nakatutok gid sila kag nagapatamyaw gid sa subong iya nga hapon. So this time, para naman iya sa aton nga horoscope of the day. Aton kapalaran for today. Apang antes danay, mag-greet lang ko sa iya kay nag-greet yung iya nga self mo. Di mag-greet man ko sa iya sa kay Helen Rios. Good PM, please greet ko akon self. Belated happy birthday, good health and more life. God bless. Thanks and more power, Inday Ann. Belated happy birthday dira sa imo, Ma'am Helen Rios. So, sige, diri na kita sa aton nga horoscope. Unahon naton para iya sa mga Leo. Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Hindi na magpangduha-duha. Ihambal kung ano ang imo iya nga gusto nga ihambal tungod madasig ka nga mahangpan. Hindi magpangduha-duha man nga ipalayag ang imo nga kinahanglanon tungod sigurado nga mapasugtan ka. Ang
importante lamang Leo, mangintampad ka sa kaugalingon kag mismo sa imuman nga isig katawo. Lucky numbers kag lucky color mo man 1, 26, 30, 39. Kag sa liwat ang imo nga lucky color, yellow. Kag para naman sa mga Virgo, Agosto 23, tugtog Setyembre 23. Hindi mo makuha gilayon ang imo nga handong Virgo. Apang malambot lamang ina kun umpisahan sa karon ang imo dira mga plano. Iti wala ka giman tuod sang kuwaon kun wala ka nagatinguha or wala ka sa nga may ginumpisahan. So mas maayo subong Virgo, mag-umpisa na. Agud yan nga may ara kasang resulta o kun bunga nga makuha. Virgo, lucky numbers 8, 27, 31, and 43. Fuchsia is your lucky color. Kag para naman sa mga Libra, Setyembre 24, tugtog Oktobre 23. Hindi ka dali-dali makatibawa sa karon sa ginapangatubang mo nga sitwasyon kung hindi ka maghiho. Magtinguha, agud iya nga hindi magpalagyo sa imo ang swerte Libra. Kay ti kung wala ka man nagagiho, sa piyak nga ara na ang swerte, basi ba lang siling gani nga okay na kung tani, kwarta na, galing nangin bato pa. So, sa imo dira Libra, lucky numbers 5, 6, 37, and 39. And scarlet is your lucky color. Para naman sa mga Scorpio, Oktobre 24, tugtog Nobyembre 22. Ang imo dira nga pagpakalinong, posible nga nagakahulugan ina nga nagapabor ka o kung nagaugyon ka sa pihak nga kontra sa imo nga opinyon. So subong Scorpio, sumong mo ipalayag ang imo nga opinyon. Agud nga hindi sila magpensar nga favor ka or nagapabor ka sa ilaman nga panindugan. Lucky numbers sa Scorpio 1, 3, 29, and 36. Red is your lucky color. Para naman sa mga Sagittarius, Nobyembre 23, tugtog Desyembre 21. Maghampang sampatas. Tungod anuman nga mga nakuha mo dira nga mga bagay o kung mga achievement man, paagi sa pagpangdaya Sagittarius, ti panandalian lamang ina. Kag sa gihapon, magabalik man ina sa gihapon sa imo. So, dapat ang patas lang. Agud iya nga, inabadang ma-feel mo gid nga nakompleto mo, na-achieve mo sa maayo nga paagi ang imo nga naangko na sa karon. Sa imo Sagittarius, lucky numbers 9, 22, 28, and 39. Pale yellow is your lucky color. Para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22, tugtog Enero 19. Kung madamo ka sa nga ginapensar, nagagamo ang imo yang pensar tungod man sa madamo nga problema, mas maayo Capricorn nga magdangop ka sa isa ka persona nga magahatag man sa imo sang husto nga gabay. Inang imo nga masaligan, agud nga maklaruhan or magmagaan ang imo dira nga ginapensa.
kag makahimo ka sang tikang sang paagi agud nga masulbar ang inang imo mga problema nga ginapangatuban. Sa mga Capricorn, lucky numbers 2, 8, 22, and 31. Indigo is your lucky color. Para naman sa mga Aquarius, Enero 20 tubtob Pebrero 18. Kung sa pamatsyag mo Aquarius, gusto ang imo iya nga himuon, umpisa higila yun. Tungod nagahulat ang kaayuman, nagahulat ang kasanyugan. Hindi na paghulta pa nga may ara pa sang mga magabalaki drabla, mga hindrances. Kung makaya subong, himua subong. Para sa mga Aquarius, lucky numbers 7, 13, 27, and 36. Rose quartz is your lucky color. Alas 2:32 na kita. Ang second batch sang aton iya nga horoscope sa pagbalik manako. Apang antes anay. Ang ito na Celebrity Code Jigsaw, PS. Ang Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua,
likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:39. Kag sa liwat pabalik diri sa aton programa, ang This Is My Life. Sagi nga po ng inyo kaupod, ini si Indayan. By the way, nagapatamyaw lang dira si ang pamilya si Govia. Dira sa Punta Taytay kay nagapamati gid sila subong. Sige, madam ugid nga salamat kay Ma'am Mary Haton si Govia kag sa imo dira nga pamilya nga nakatutok sa sumong iya nga hapon. So this time aton iya nga pagasugpunan ay nabilin pa naton nga mga horoscope man sa sumong iya nga adlaw. Para sa mga Pisces, sa Pebrero 19 tubtob Marso 20. Ang imo dira bala nga mga haom-haom, hindi ina basihan Pisces, agud iya o kun magsalig ka or magkasiling ka bala nga matuod. Magluwas na lamang kun may nagakaigo nga ebidensya. Mas maayo sa imo Pisces, obserbahin danay ang tanan,
lantawa ang sitwasyon antes kadraya nga magpamensar sang kun ano. Ilabi pa kun ina, negatibo ang epekto man. Sa imo Pisces, sa lucky numbers 9, 16, 19, and 37. Violet is your lucky color. Kag para naman sa mga Aries, Marso 21, tubtob Abril 19. Kung bugana kadara sa karon, mas maayo nga magpain ka Aries. Kaya hindi mapaktan kun ka isa, may ara sa nga galastuhan nga wala nimo ginapaabot. Importante Aries nga may ara ka isang preparasyon. Kaya ang mga emerhensya kun ka isa, hindi naton malikawan, kag hindi man naton mapaktan. Sa mga Aries, lucky numbers 20, 39, 40, and 42. Aqua blue is your lucky color. Para naman sa mga Taurus, Abril 20, tugtog Mayo 20. Sa karon nga adlaw Taurus, matakos kung tugtog diin gid ang imo iya nga pagkontrol sa inyo man balay o kon sa imo trabaho. Hindi na lamang pagpatulan ang mga ginahungod-hungod ginabala nga manghingabot sa imo para wala sang gamot. Mas maayo Taurus kung tikom ang bibig kumbaga. Maghipos na lamang. Kung may mabatian ka dira nga mga negatibo, hipos na lang. Kay basi bala ang nagahambal sina. Nagalain man ang iya nga nagalain ang iya nga batasan, pasensya. Not in a mood man siya bala. Kag di out of the blue na hambal niya or na-mention niya ang amo sinaya nga mga palayag. So kung makabati, hipos lang. Kung magtauhay, dra imunuhan. Sa mga Taurus, lucky numbers 13, 22, 28, and 39. Sky blue is your lucky color. Para naman sa mga Gemini, Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Wala sang kasiguruhan ang dalagan sang panahon na Gemini. May mga maayo nga hitabo sa imo sa karon. Apang importante, yara ang paghalo. Ay kung kaisa, kung may kaayuhan ko no, sunod sina, may ara sang di malas. Pero nagadepende man ina siguro. Basta, ang importante, maghalong lamang. Sa mga Gemini, lucky numbers 4, 7, 14, and 19. Jade green is your lucky color. Para naman sa mga Cancer, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Karon mo or subong mo kadtuan na Cancer, ang dapat niyo mo iya pagakadtuan. Tungod sigurado, positibo nga resulta ang imo sina nga makuha. Aba, sa mga Cancer, kung namanukot ka kuno subong sa mga utang, mabayaran. O mayo ang manugbayad. Sa mga Cancer, lucky numbers 10, 28, 31, and 36. Pink is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:45 na kita. Pasensya, nadala si Indayan. So sa
sa ato na mga ka-aksyon nga naga-monitor basi wala magsinunggod ni sila sa akon. Wala gid kuno gina pa lantaw-lantaw ni Indayan. So sige hatagan ta kamo oras agud iya nga matamyaw kuman ang inyong gusto ipatamyaw. Pero dali lang gid kay ginakaayo pa ni Indayan ang iya nga basahon. So, sige sa kay Ma'am Jean Oy Cesar. Good afternoon, Action An. Mayong hapon man dira sa imo, Ma'am Jean. Sa kay Maria Luz Grijaldo Macunat. Mayong hapon. Sa kay John Mil Ella. Action An, good PM. Pwede ko makapatamyaw ang ako niyang pamilya. Especially sa akon iloy nga si Jackie Ella, Wancho Ella, kaga Rex Ella. Salamat kid. Sige, madamo man nga salamat sa imo dre nga pag-monitor. Si Ma'am Lorena Vasquez naga-monitor man sa subong iya nga hapon. Salamat kid. Do kahina diya sang akon niya nga mga ginapangbasa. Dari ko sa pihak, basi kusog di Action Nelms. So kay Ma'am Andrea Amanda Jaime nga nagaupod man sa subong iya nga hapon. Okay, sa kay Mama Cory Vidaha. Mayong hapon watching from Kuwait. Sige, salamat. Sa kay Alex Puentes, good afternoon sa This Is My Life kag kay Indayan. Happy weekend sa imo. Stay safe. Ikaw man dira, halong-halong. Sa kay Mama Delia Capaso, good afternoon. Monitor from Purok Mainuswagon, Barangay Bata. Sige, salamat gid. Mayroon na nga pag-monitor man sa inyo Sa kay Tom Con Mansueto Labaniego. Mayong hapon, tamyaw ko lang miss and family Labaniego sa nga DSB Don Salvador Benedicto. Ang mga tamyaw. Okay, ang nagapatamyaw si Connie Labaniego. Sige, madamo nga salamat. Sa kay Nald sa Parkon Ligarde. Hello, mayong hapon sa imo Action Indayan. Monitor lang ko di kay no work. Watching, okay, monitor from Mandaue, Cebu. Sa Cebu, sumo kadamo sa mga stranded LSIs. So, halong-halong lang sa mga ka-action naton nga nagatutok kag ti syempre nagapabilin tubtub subong stranded sa Cebu. Halong-halong lang. Gamay lang nga pasensya kay ti syempre nagayo man ang province kay iban na pwedeng itingbo naton tanan-tanan kay ti makulang naman na karon ang aton yang mga quarantine facility. And even ang mga LGU nagareklamo man kay puno na ilang quarantine facility. So gamay nga paghangom. Gamay nga pagpasensya. Kay kita tanan naga-eksperyensya. Ang aton nga province mga officials naton nagatinguha man agud nga makater kamutanan. Ugaling kay may ara gid sang mga problema kon kay isa nga hindi malikawan. Iti nasaling ko na gani ang aton iya na problema virus hindi naton makitaan. So importante nga maghalong-halong gid kita. Di ba tuto JM? Sa kay Ma'am Agnes Gayares Pedro sa family Gayares kuno kag sa family Pedro man sa Hinigaran mayo lang da nga pagapamati. Sige, madamo man nga salamat kag continue lang sa pag-monitor. Diri sa amon
Si Ron Garcia, ginatamya ko gali si Gilbert Rojo nga ara subong sa Japan. Salamat. Sige, salamat man. Sakay kanang isang iyang ng pangalan. Walang forever. Oh, sino nang iya ginapatungdan man? Good afternoon, Action A. Nag-monitor lang kami diri Family Restauro kag Espanya sa La Castellana. Sige, madamig nga salamat. God bless mandala sa inyo. Action Radio, Philippine Standard Time, alas 2:51 na kita. Sa akon nga pagbalik, dugang paginaton man nga mga information nga i-share sa inyo. Standby. Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo. Balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Madasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo bakolod.
Mutasio Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sa imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglatom sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayo nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:50 ay 9 na kita. Sa aton mga ka-aksyon, nga nag-monitor sa subong iya nga hapon, madamo gid nga salamat. Sa mga wala ko dira na tamyaw, sa next naman, next program, kay malawagan gid ina ang inyong ngalan. Sa liwat, madamo gid nga salamat. Kag para anay sa aton nga quote of the day sa subong iya nga adlaw. You have succeeded in life when all you really want is only what you really need. By Vernon Howard. Alas 3 in punto, para anay sa aton nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One,
have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Alas 3:02 na kita. Wala na ako sa oras. Pero anyway, madamo inyong salamat sa atong mga ka-aksyon ay nga naga-monitor. Sa subong iya nga hapon, nagupod sa akon. Talos temporaryo sa kay Tita Wilma Sugaton. Sa liwat, ini naman ang inyo alagad, ini si Inday Ann. Madamo gid nga salamat. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,